tungod sang pandemic COVID-19. Ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sa face mask santo sa no mask no entry policy. Mang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 7 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Webes sa petsa 11 sa bulan sang Nobyembre sa bangtig 2021. Ikaduha nga adlaw sang Webes sa ka-11 nga bulan sa mga year 2021. 44 dias na lang ang nabilin antes sang adlaw sang Paskwa. Ato na welcome ang atong mga taga-Palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga Negros Island sa bilog man nga Western Visayas. Sa rin kamang nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa nga aga mangin kaupod si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa Lasan Wave Media ang takna sa nga aga. Sa magdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawas ang pungsod sa mga balita sa batag sa ginambang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Kampo ni Anaya Senador Bongbong Marcos sa tikom ang bibig angot diri sa plano kag posibilidad nga magapadalagan sa national post si Mayor Sara Duterte. Sa nga sang kampo sa mga Marcoses hulaton naton kag respetohon kuno naman ang desisyon sang presidential daughter. Sa dugang pagyadang update sa patagal sang politika si Senador Manny Pacquiao nagasapol man kay President Rodrigo Duterte. Dito sa Maya Palacio sang Malacanang Banwa diri sa niya ginapahayag nga mayara man sang renewal sang friendship na daya Pacquiao kag sa man Senador Christopher Bongo. O galing kay daway man yan sang mga patod sa dahay no? Si Pacquiao kag si Bongo kundi sanday President Rodrigo Duterte kag subong man ang fighting senator. Ano mga patimaan sa ni Banwa sa maya dalagan sang politika. Ano mga balantayan na to kay naghilapitan na ang pagtakop sang period sang substitution. Siling nga ganin rin sa COMELEC may posibilidad nga deklarar nga nuisan si candidate siling masobra 200 ka mga aspirants nga nagpadalagan para sa presidency, vice presidency kag ang mga senador. Sa dugang pang mga balita national Banwa mayarasang masobra 650,000 ka mga manunod kagasabang man mga personal siling dari sang Department of Education nga nagasemeter na sang digital signature para nga makaserbe sa masunod nga pinili ay sa Mayo 9. Sa
iba na pang mga balita nasyonal, ang Pilipinas nakakuha kita kahapon, nakabato na sang 866,970 kadugang nga mga doses sang Pfizer-BioNTech vaccine. Sa mga balita international banwa, mayayari na rin sang pagpahayag ang China nga nagakasugot na sa pagpabakod sang kooperasyon sa Estados Unidos. May kang tanan ni sa may climate change. Pero may kang tanan ni sa issue sang Taiwan or China versus Taiwan. Ginapahayag sa karon sang Estados Unidos nga sila ang nagalaom nga mapunggan ang ining Chinese invasion dito sa may Taiwan. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, mga resource persons nga manginakaupod naton sa mga aga diri sa ato na siniya nga palatuntunan. Kasunod sa ning pahayag kahapon sang Commission on Elections nga ngato na sa ning voting hours magasugod alas 6 sa aga hasta alas 7 sa gabi. Baya pila pa man na diri banwa ka mga atenderon kaga komodaron sa Japon ining yara within 30 meters sa may palibot sang voting precinct kung magadangat na ang alas 7 sa gabi. So mga nakapod nato na karon na pila sini ka mga grupo nga mo ni nagaduso nga ko na pwede abi medyo palawig-lawig ko na sang COMELEC ang voting hours. Ang National Citizens Movement for Free Elections pinagi sa ila sini nga Secretary General si Sir Eric Jude Alvia via Zoom interview. Kadungan sa nga nagalapit ang piniaya banwa ginapahayag man sa opisyal sa Philippine Army nga magpabilin ng non-partisan ang mga soldado. Wala sang pag-aamligan, wala pa sang pag-aapina na diri nga mga kandidato sa Mayo 9 nga piniliayin. I-check ka na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor halin sa may 3rd Infantry Spearhead Division. Sa iba na pang mga balita lokal, may tatlo kita diri ka mga universidad kag college sa may Negros Occidental nga nalakip sa mga higher education institutions sa Western Visayas sa ginpahanugutan na sang Commission on Higher Education nga magpatigayon sa limited face-to-face classes. Ginalagay pa na sa University of St. La Salle Bacolod, Southland College dira sa may Kabangkalan, and then ang Northern Negros State College of Science and Technology ukon ang NONESCOS. Ibalata na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos alin sa may Commission on Higher Education Region 6. Siyempre, sa ato na sa mga nagpadala sa entries diri sa 1-2 Panalo, Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Bantayan ninyo dugay-dugay. Meron naman kita sa Tagarog. Dali sa ato na sa niya bonggang promo. Magabaton na 1,150 pesos nga balor sang premyo. Yan nalakipan na sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Kagiban pa nga mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Haray Big Time. 13 minutos sang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Ginapahayag kahapon sang Commission on Elections ang binotohay sa Mayo 9 tig 2020 nga national and local elections ang magasugod alas 6 sa aga kag pagkatakop alas 7 sa gabi. Ini ang mas malawig sa isa ka oras kung ikumparar sa duration sa voting hours nga ginpatigayon sa Commission on Elections sang ginpatigayon nato na banwa ang eleksyon sang tuig 2019. Because ng mga social distancing or physical distancing ng mga pandemic safety measures sa banwa sa mga polling places ginalauman naton nga mas mahinay ang voting process sa masunod nga eleksyon na banwa kung ikumparar sa tinalikdan ng mga piniliay. Ang pahayag rin ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo
Kadungan sang hearing sang House of Representatives Committee on Suffrage and Electoral Reforms kahapon, ang ining Commission on Elections sa ANBAC nag-approve na sang resolution nga nagatala na sang voting hours. Halin alas 6 sa aga tubtob alas 7 sa gabi. Sa kahapon lang lamang nila ginaprobahan na inibanwa ang General Instructions for the Electoral Board. Voting hours alas 6 sa aga hasta alas 7 sa gabi. But atong mga yara ng daan sa sulod sang 7 or 30 meters outside sang polling place at closing time, pag-abot sang alas 7 sa gabi, ang akomodaron sa gihapon. Abisar pabanwa nga tiyara na sila dara or naglabot nabi ang alas 7 sa gabi. So, hindi ni naton mapaabot banwa, malauman na bala nga mag-end na gid exactly alas 7, kay maka-continue pa until such time nga mayara pa sa mga voters within 30 meters in front sang ining polling place ang iga-cater sa gihapon. Ang aton pre-pandemic kabalang mga elections, kung ikumparar naton ang 2019 midterm polls, nagasugod to ang pinili ay alas 6 sa aga tubtob alas 6 sa gabi. Ang 2016 national and local elections, nagsugod kita alas 6 sa aga and then nagtakop alas 5 sa hapon. Nagaligad to ang mga COMELEC officials nagpahayag nga ang extended voting hours on May 9, 2022 is certain. Pero may pila pa diri ka mga nag-propose nga dapat medyo paduwang-dugangan na bala o kung palawig-lawigon man sang ahensya or sang poll body ang ining inoras nga pwede kitang makaboto. That is why ginapahayag ni COMELEC Chairman na Sheriff Abbas, titingnan natin ang flow ng botante on that day because the ANBAC can decide immediately. So pwede nga mag-extend na rin sa duha at tubtoba 3 ka oras ang pinili ay sa idalom ni Dabe sang new normal manual na ginrelease sang COMELEC sang naglikad nga si Tiambre. Nagatag na sila diri sang overview sa mga health protocol to be instituted before, during, and after election na day. Kaginalauman na diri ang worst case scenario. Nasa kabilang linya yung Secretary General ng National Citizens Movement for Free Elections, Sir Eric Jude Alvia. Live po tayo, sir, sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga, Erlene, pati sa mga nakikinig sa iyo. Yung NAMFREL po ba ay kabilang din po dito sa mga nag-propose na dapat po ay palawigin ng COMELEC yung voting hours on May 9? Oo, sang-ayon kami dun sa ginawang akbang ng COMELEC na palawigin ito dahil alam naman natin na may pandemya ngayon, babawasan yung dami ng tao sa loob ng presinto sa araw ng halalan, no? So mababawasan talaga ng oras yung pangangailangan para makaboto, no? Yung mga dami ng botante ito. Pero no, dagdagan na tayo ng dami ng botante, halos siguro 64 o 65 million. Babawasan mo pa yung dami ng mga botante sa presinto from 1,000 to 800 na lang, no? So yung 13 hours na nilagay, siguro titingnan natin kung kapag makakasya, no, yung oras na yon para makaboto yung mga tao. At least 1 hour po itong longer kung i-compare po natin ng 2019, sir. Oo. Yung 2019 may dagdag yon ng 1 oras, pero itong darating na halalan, naiisip pa nga ng iba, although official time is from 6 o'clock to 7 p.m., no? Halos 1 oras nga yung dagdag. Pwede pa namang bumoto yung mga tao habang nandun pa sila sa voting center. Basta nandun sila sa voting center, hindi titigil o hindi pipigilan yung pagpasok ng mga tao para makaboto.
So hindi Aha. ibig sabihin alas 7, tigil na lahat yon. Patuloy pa rin habang may mga botante pa. Aha. Kasi sir, sa ilalim po ng ating constitution, pwede po ba ito 24 hours yung voting? Basta yung ating umpisa ng pagboboto ay sa second Monday of May. Pwede yon, no? Pero dire-diretso ito. Ang problemang makikita natin dito ay yung mga teacher, no? Yung mga electoral boards, no? Opo. Na siyang magma-manage ng pagboboto, no? Dahil hindi kakayanin ito ng teacher na dire-diretso sila. Biro mo, papasok sila siguro gabi pa lang o siguro madaling araw bago Opo. ng eleksyon, no? Para ihatid lahat ng mga kasangkapan pati mga election paraphernalia. Tapos i-expect mo sila na magtatrabaho dire-diretso hanggang 12 to siguro sa tingin ko nga baka may extension pa nga ito eh. 12 or more hours, no? Ang hirap nito, no? So siguro ma-expect natin na yung teachers ay magkakaroon ng dalawang shift, no? Dagdag ito sa budget dapat ng COMELEC, no? Opo. Dahil mag-hire sila ng additional staff at personnel. Aha. Kasi yung trabaho ng mga guro natin, ipati din po sir, 'di ba, doon sa final testing and sealing. Mm. Oo, siguro mga halos 5 days to 3 days before the elections, pumupunta na yung mga teacher dito para gawin itong trabahong ito, no? Tapos sa araw pa ng halalan, papasok pa sila, no? So sa tingin ko mabigat, no? Na tungkulin ang iaatang natin sa mga teacher natin, no? Mm. Kaya dapat 2 shifts to ang siguro makikita natin dito, no, sa mga teachers natin, no? Aha. Dahil gusto nating iwasan yung nangyari sa Indonesia. Yung sa Indonesia, halos 100 mahigit ang namatay, no, ng Mhm. mga kanilang mga electoral workers, no? Dahil dire-diretso, walang tigil, no? So dahil din sa kalusugan nila, no, naapektuhan. Sobrang pagod. Sobrang pagod, yung mga iba na heart attack, no? Yung mga iba na stroke. Aha. Sir, kung ganito po, kasi kailangan nating observe yung physical distancing, so dapat siguro mas marami yung mga polling precincts dito? Oo, sigurado 'yan, no, dahil yung huling 2019 elections, mga 98,300 polling precincts tayo. Ito, ang balak ng COMELEC, magdadagdag tayo ng additional 7,000 polling precincts, mga 105,000, no. Pero pag nagdagdag ka ng polling precincts, no, dahil nagbawas ka nga ng dami ng mga botante sa bawat presinto at meron ding social distancing, meron din karagdagang bili ng makina ito, no? Aha. May 7,000 additional na bibiling kang makina. Tapos siyempre sa bawat makina na papatakbuhin mo, meron kang 3 teacher, no, na magpapatakbo nito at meron isang technician, no, or assistor, no? So dagdag na naman na personnel, no? So hindi lang gano'n kadali na sasabihin, sige itaas natin yung dami ng presinto, no? Aha. Maghahanap ka pa ngayon siyempre ng mga presinto, no? Dahil ang mga presinto ngayon hindi na pwede yung mga masyadong maliliit na classroom natin, no? Aha. Kung maliit na maliit yung classroom natin, baka maghanap sila ng alternative na malalaki at tinitingnan natin yung mga multipurpose hall o yung mga gymnasium, no? Aha. Yun ang mga Open. oo, yung magandang ventilation. Opo. Pero pag ganito sir, dagdag naman dun sa pondo ng COMELEC, parang Oo. na-slash yung budget nila for the 2022. Tama, nabawasan sila ng halos kalahati, no? From Opo. 42 million yata, naging ano na lang yata 21 million. Mm. Sir, yung isa dito sa mga inaantay natin, yung patakaran ng COMELEC dun sa mga positive na nasa quarantine facilities. Ano po yung isa sa mga hiling ninyo ukol dun, sir? Kasi pag positive ka, baka hindi ka makaboto. Oo, mag-positive. Kunyari, alam mo naman talaga na meron kang COVID, sigurado yan na hindi ka papapasukin o hindi ka nga papalabasin sa quarantine area mo. Pero sa mga taong, kunyari, nakapila na sila, tapos kinunan sila ng temperatura,
kung mataas sa normal, mataas sa 37.5 degrees, ah, papayagan pa silang pumasok pero isasantabi sila, ilalagay sila sa isolation polling place, no? Polling center, no? Aha. IPP, no? Kung saan yung mga taong nandoon, yung mga teacher na nandoon ay naka-PPE at may mga barriers, no? At fully disinfected yung lugar na yon. Mhm. Papayagan pa rin na bumoto yung taong may mataas na temperatura pero pagkatapos niyan, isasantabi sila at ilalagay sa siguro isang health facility for processing. So Aha. pwede pa rin, maaari pa rin makaboto yung mga taong may mataas na temperatura o may simptomas ng COVID. No? Simptomas, hindi pa lang positive. Aha. Simptomas pa lang ng COVID. Pero ah, isasantabi sila at ihiwalay sila sa mga tao. Aha. Sir, paano naman po itong sa pangangampanya ngayon or hindi pa nga campaign period, ito election period. Kaso lang talagang may mga naglilibot na eh. Ano yung inaasahan ninyo? Kasi although meron naman pong new normal rules yung COMELEC for the campaign activities. Kaso lang talagang parang nagigit-gitan pa rin yung mga tao doon. Oo, so yung nga meron draft, no, hindi pa nilalabas talaga ng gusto ng COMELEC yung new normal rules, no. Meron pa lang draft pero naunahan na tayo ng panahon, no. Nakita naman natin nung umpisa pa lang ng araw na nag-file yung mga kandidato, marami ng mga nagmo-motorcade, no, marami ng parang nagpapakita ng kumpanya, no. Kahit alam naman natin in principle bawal, pero hindi naman sila maituturing na kandidato pa, Opo, no? Dahil wala aspirant. pa tayong campaign period, aspirant pa lang sila, no? So, ang campaign period starts February for national elections tapos March for the local candidates. Oo. So, hindi natin maituturing pa silang kandidato sa panahon na 'yan, no? So, kahit sino na lang, no, makakagawa ng mga bagay na ito na Oo. nagmo-motorcade o meron mga kung minsan may mga pagpupulong, no, na Opo. namimigay na nga ng kung ano-ano, pero hindi sila um, mahuli ng COMELEC Opo. dahil wala naman sa batas ito, eh. Yun. Hindi pa rin daw maituturing na nangangampanya na. Mm. Sir, So, ano po yun ang yung... loophole. Oho. Abentahan din ito, sir, kasi meron po tayong simulation. Balik tayo dito sa election. Meron pong simulation na yung COMELEC nung month of October. So talagang nakita doon kung gaano katagal yung isang botante doon sa kanyang voting process. Mm. Oo, yung mga nakita natin, merong mga iba halos less than 10 minutes tapos na, no? Aha, Mga 10 8 minutes, minutes. no? Yung mga iba naman ang pinakamatagal na nakita natin halos 55 minutes, no? 55 minutes, no? Ito yung mga karamihan nito matatanda na hindi alam kung ano yung gagawing procedure, no? Aha. So dahil dito dapat yung COMELEC maglagay ng mga nakapaskel, no, yung mga signages kung ano yung mga instructions at kung saan yung direksyon. Aha. Karamihan na nakikita nating bottleneck o kaya embudo, no, yung kung saan nagkakumpul-kumpulan na yung mga tao, doon sa paghahanap ng pangalan, no, Ayun. para sa presinto nila, no? So, siguro asahan natin na gano'n din ang mangyayari sa araw ng halalan Mm. at siguro gumawa tayo ng mga hakbang, no, na mapabilis, no, o mapadali yung paghahanap ng mga presinto at nakamatch sa mga botante. Pangalawa, yung alternative polling places, no, dahil nasa ibaba nga ito ng mga voting center, no, sa ibaba ng school building, Mm. kinukuha pa yung mga balota, no, sa kanya-kanyang mga presinto. Nagtatagal ito, no, dahil mag-aantay pa yung botante, kukunin pa dun sa respective precinct nila tapos ibababa, tapos iaakyat ulit. Meron din itong karagdagan na panganib na maapektuhan yung voter secrecy, no, dahil nakabit-bit-bit-bit yung balota, no. So siguro ito rin yung dapat tingnan ng COMELEC na kung paano siguro pabilisin ng husto yung paakyat panaog ng pagkukuha ng balota dahil
sa mga taong nasa alternative accessible polling precincts, no? Mm. Ano yung payo ninyo, sir, sa mga botante? Especially pag malapit lang naman doon yung kanilang bahay sa may polling place or doon sa mga matatanda, eh siguro mas mabuti tulungan ng kanilang mga apo, ano? So, Mas so dapat maaga malaman na nila yung kanilang precinct number. may assister dapat yung ano, yung mga matatanda o yung mga may kapansanan na habang nagboboto sila meron silang kasama, no, para mapadali, no. So dala na rin yan ng instructions na ibibigay ng COMELEC, pero yung mga botante rin dapat may sigurado dapat na may kasama sila, no. Opo. Meron din dapat na roving voters assistor yung COMELEC, no, sa loob ng voting center, no, na nakalagay na kung sino yung pwedeng matanungan, no, ng instructions, no, dahil sila yung lilibot doon, parang voters assistance, no, pero roving sila, no, kasi yung dati voters assistance desk, no. Aha. Ngayon may voters assistance na, may voters assistor pa na pwedeng pagtanungan at mga marshal, no, na pwedeng sigurong makatulong, no. Pero again, no, madali lang sabihin na magdagdag, no? Pero siyempre lahat ng mga ito may karagdagang budget na naman requirement, no? Opo. Pero sir, yung pagdadala ng kodigo, okay lang po yun. At least matulungan yung voter, Oo. mas mapabilis yung kanyang pagboto. So bago pa lang sa ano, bago pa lang ng halalan, dapat alam na kaagad ng mga botante kung sino yung napupusuan nila o napili nila, no, na mga kandidato, no, para hindi sila magtagal din dun sa loob dahil ang balak ng COMELEC maximum yata of 5 people inside the voting center at any given time, no? Aha. So 5 voters naman, hindi naman 5 persons. So 5 voters at any given time. Tapos kung 15 minutes ang average na tagal, no, ng pagboboto. So siguro sa bawat oras mga 45 or 46 minutes, 45 or 46 persons ang kakayanin, no. Opo. Pero alam naman natin na 800 nga yung mga botante sa voting center. So kulang na kulang talaga yung oras na yon, no. Siksik na siksik. Hindi naman lahat ng 800 na botante na register sa presintong yun boboto, no? Opo. Tuwing election, between 70 to 80% yung voter turnout. So dahil presidential elections ito, makikita natin na medyo tataas ito. Magiging siguro 75 to 80%, no? Tapos syempre, i-factor in mo dito yung pandemya, no? I hope hindi makaapekto yung desisyon ng tao na makilahok sa halalan dahil sa pandemya, no? At hindi na mataas yung mga kaso ng COVID sa araw ng halalan, hindi ito makaapekto ng turnout, no? So makikita din natin na yung oras, no, na gugugulin doon talagang mahigpit na mahigpit. Sir, finally, ano po yung payo ninyo? Sana nga po maabot na natin yung herd immunity sa first quarter ng 2022. Siguro mas mas maayos at mas madali yung ating pagsasagawa ng 2022 elections pag marami po yung mga nabakunahan na. So, yun, tama yung sinabi mo, no? Talagang ang critical dito yung dami ng taong mabakuna, pero kahit naman nabakuna ka, dapat pa rin alagaan din natin yung pag-observe ng minimum health and safety standards na sinet ng gobyerno, no? Na physical distancing, paghuhugas ng kamay, tapos mask, no? Ito pa rin yung mga simpleng bagay na pwede nating sundin, no? Sa darating na halalan, no? Alam naman din natin na ang COMELEC lang ang siyang ahensya o komisyon, no, na makakapag-desisyon kung isususpend o ititigil yung halalan, no, ang halalan sa araw ng Mayo, no. Walang ibang ahensya yan, no. So dapat yung COMELEC din, no, maigting ang pagmo-monitor, no, sa pangyayari sa lokal, no,
sa kondisyon ng pandemya. With this, maraming salamat po sa time po ninyo dito sa amin sa Bombo Radio Bacolod. Thank you so much for joining us, Sir Eric Jude Alvia. Magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang umaga rin. Maraming salamat kay National Citizen Movement for Free Elections na National Secretary General Eric Jude Alvia. Isa sa mga nagpabor sa pagpalawig sa Commission on Elections sa nga ng voting hours. Mas malawig sa isa ka oras kung ikumparar sa 2019 election sa Banwa nga nagsugod kita nagsugod kita sa isa aga tubod sa isa sa Kasisidbon. Subong ang aton nga voting hours is alas 6 sa aga tubod sa 7 sa gabi. Kaya kinanglan na nato na diri ang pag-observe sa physical distancing ilabin na para sa mga botante kag ang numero sa mga voters is or panubo-nubuan sa numero to balang dunga na ngayara sulod sa classroom. Sang ginapatigayon na nato na Banwa ang eleksyon sa tuig 2019. Nalantawan na nandering mas lapaw pagani alas 7 sa gabi because sa nasiling na naton ang kutob sang yara dera sa may voting or sa polling place 13 meters alin sa may voting center of polling place ang ining akomodaron na sa gihapon pag-abot sang alas 7 sa gabi. Dapat diri gidman na panandugangan ng kontani bala sang Comelec ang pondo bala para sa mga sa honoraria sang mga Board of Election Inspectors. Ang ato ng mga manunodlo kay sang eleksyon ng ini puwerte man ng kakapoy. Alin na paman na antes magasugod ang adlaw sang pinili ay mayroon na sang trabaho ang mga manunodlo. Asa na din sa may final testing and sealing bala sang mga vote counting machine. Subong nga ganiyo mayroon na sang 658,000 ka mga teachers and mga personnel sang Department of Education ang nakasumiter na sang digital signature para sa Philippine National Public Key Infrastructure bilang kabahin na sang preparasyon sa Mayo tuig 2022 nga pinili ay amo ni ang isa sa mga makapoy ang mga inadlaw para sa Comelec kag syempre sa may DepEd tikon na ma-extend diri ang voting hours. Lima na bisiling nga ti alas 7 pag abot sa alas 7 pag tungtong alas 7 sa gabi way nagidya sa nga komodaron kay base ko na dabo pa bala nga yara dira nga mga abutante. Jutay lang ang dungan ng makasulod sa classroom sa pagpatigayon sa voting process. Yamo na mga bulabalantayan na nato na kaya mayara na diri sang ginapagwa ang Comelec nga mga activities kag mga new normal rules ti ang mga nagapositibo nga ini may yara man sa bagay mo na dira ang Comelec. Pero kung inayan na test ka na bala or hindi kaya positibo sa nagkadto ka sa may polling center, hindi ka man nabi makagwa ka gina-quarantine ka mo. Kung ikaw ang positibo, so para ni sa mga nagpadulong bala sa eskwelahan sa may polling center nga mataas ang temperature o kung mayara sang sintomas pala nga ini. Sintomas sang coronavirus disease. 38 minutos na ang nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Yari na ang ato sa nga taga-daog sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Magabato na sa nga premyo, 1,150 pesos nga balor sa nga premyo, 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga grocery goods nga nabutang sa balde sang oro kan. Amaning
aton na ni bulig para sa aton nga mga kultura nila binasubong nga mayroon sa COVID-19 na pandemic. Apektado gid sa niya banwa ang aton nga income. Ilabi na sa mga kultura naton nga mga remedyo general. Subong may pagnubo gid sa may income nga madala sa balay. Okay na ta no, Bombo Harold. Sige. Sa studio B, Bombo France, sa Andrew Burgos. Come in. Bombo Erling, good morning. Para naman ni sa aton nga maayong balita sa aton nga mga tagpalamati subong aga, Bombo Erling. So maswerte naman nga aton nga makaupod subong aga, no? Isa ini sa aton man nga tagdaog sa nagapadayon ning pa-promo sa Bombo Radio Star FM. Ang Wanto Panalo Part 20 promo, Bombo Erling. So subong aga aton ni makaupod ang third winner actually kahapon siya, Bombo Erling, nalawagan sang hapon, no? Subong tiari siya Bombo Erling para makahingagaw diri para makuha yang iyang mga premyo, no? Ti may 500 pesos nga cash nga rin nga ginakapitan naton subong kag 650 pesos worth sang grocery goods, Bombo Erling, ang iyan nga mabaton subong nga aga. All in all, 1,150 pesos nga prize ang iyang nadaugan bilang daily winner, Bombo Erling. So subong nga aga ato ni makaupod si Sir Marvy Hardinico from Barangay Talok, Ciudad Sambago. Ang yaning proof of purchase, Bombo Erling, ang Silver Swan. So si Sir Marvy Hardinico, Bombo Erling, narin sa tupad naton para makaistorya siya nato, no, kung paano ini bala sino nagambal sa iya nga mag-intra dire o kung magpasakop sa nagapadayon nga promo sa Bombo Radio nga muni ang Wanto Panalo promo part 20. So sir, good morning. Pila ka na gani? 15. 15 anyos, Bombo Erling, no? So ano ka na nga year? Third year high school? Grade 9. Grade 9, no? Third year high school, no? So sir, kamusta? Module lang inyo subong kamusta ang module? Okay lang naman. Hasta subong kaya pa. Kaya pa. Nag-enjoy man sa module? Ano mambal mo kay module ka mo? Enjoy, wala? Hindi masyado. Makita naman po, Borlino, ka doon nagpangduha-duha pa si Marvy magsabat kung nag-enjoy sa isang module. Teka, kamusta ang module mo? Tido damo naman natapos? Wala pa may nasaguran, pero kaya pa naman. Kaya pa, okay pa man. Kaya pa. Ikaw, ano ang bali mama mo? Ano ang bali sa imo? Kay tungod nga mo na ba module, way mo pa na matabat, ano bra? Gabilib na sa saka. Kapati sa. Kita ko ba pagsalig ni mama mo sa imo? Oo, syempre. Oo. Pero sino nagsiling sa imo nga magulog ka sang imo nga mga entries diri sa Bombo Radio kag Star FM sa Wanto Panalo Part 20 promo? Lola. Ha? Si Lola. Si Lola mo? Lorna. Okay. Okay na. Ano, bali sa imo nga mag-intra ka? Maginta kay swerte. Oo. Bali kung makadaog. Sige swerte man ko kasi tao. Kung maginta ko ba si magdaog tapos Pero nagdaog ka gid. Tip ng pro ano except sa module, ano ang imo pagid nga ginaobra sa sulod sa balay kay way ka mo klase nagabulig ka man sulod balay? Oo. Kay mama mo. Oo. Pila ka mo nga magulutod? Wala. Ikaw lang gid isa. Ako lang isa. Kiti good boy ka man guro. Good boy? 50-50. 50-50. Sige, no? So, Marvy, Hardinico, hindi na nato pagpatugayon Bombo Erling ang pag-aduhol na natin sa isang cash kag sang grocery goods nga 650 pesos, Bombo Erling. So, arin na, no? Ato na ni pag-aduhol sa iya ang kwarta nga 500 pesos nga cash. So, ato ni paghatag Bombo Erling per 100, no? So, unang hatag. 100. Kaduhang hatag. 200. Another. 300. Kapat. 400. Kag. 500. 500 pesos. Way labot sa 500 pesos nga cash nga imong nabaton, may 650 pesos worth kapag sa grocery goods nga mabaton mo nga nasulod mismo sa Valdez ang Orocan. So ano plano sa kwarta nga nabaton? Support lang Japan sa module kag sa pretty much sa hobby. Oo. Kay since gasto gid man. Kung kisa matipon-tipon para may magamit man sa sunod. Oo. Okay. So ang sa grocery goods nga nabaton niya? Tagaw lang danes nga magamit. Oo. Since pwede pa man consumable pa man. So, sunod na. Okay, tinabatian mo imo pangalan nga ikaw nalawagan. Ano ang reaksyon mo? Syempre happy. Happy. Si mama mo yan. Nalipay man?
Siyempre, nalipay mo si mama mo. Okay. Sige, anong trabaho ka ni mama mo? housewife man lang. Sa sulod sa balay. Ang amay mo yan. Seaman. Okay. Sa ito galing sa luwas. Okay. Sige, no? So, Bomberlin, rin na sa mga kamot ni Marvy Hardinico, ang 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga grocery goods, no? Ngayon nga na baton, all in all, 1,150 pesos. So, sige, no? Before ka na mong buyan, di kabalo ka naman kung anong imong obraw, no? So, Basta Radyo, Bombo. number 1. Okay. Number one. Okay, si liwat. Basi, doon na, lipat. Liwat. Sige, ready. Basta radyo, Bombo. Number 1. Salamat mo, Anay, sa mga sponsors, Ben, sa Bombo Radyo. Salamat gid sa Bombo. Kag syempre sa mga sponsors. Salamat sa ginatag nyo para magamit-gamit man namon sa pag nga pandemic. Amo na. Kag basi may mga abyan ka man da nga nagapamati man sa imo nga pwede mo man sila maimbitar dire. Wala. Kabag intrabi sa muni nga promo diri sa Bombo Radyo. Wala. Siya way ka mga abyan. Way ka friends. Wala sila pa. Yung mga kaingod mo lang dai. Matupad balay mo da. Okay. Bale, mag-intra ka mo de para magdaog man kamo. Para may magamit man kamo. Since matag man nila, wala. Para makabulig. Wala dos mo. Para may mambulig man sa inyo. Oo. Okay. Wala. Sige, last na lang So, Basta Radyo. Bombo, number 1. Number 1 ng Bombo Radyo. Number 1 ang Bombo Radio. Okay, sige. No? Congratulations kay Marvy Hardinico. So, Bomberlin na rin sa mga kamot sa aton nga winner. Ang iyan nga 1,450 pesos nga kabugsan no nga premyo nga nabato niya diri sa nagapatay nga promo nga 1 to panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM Bomberlin. Sige. Yes, Bomberlin no kag live diri sa Studio B ni si Bombo Franz Sandro Burgos para sa pabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. O pa nga ito sa nga winner diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Dugay-dugay, bantay ka mo may raketan sa nga pagalawagon nga taga-daog diri sa aton sa nga daily draw sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 13 minutos ang nabiliin antes ang alas 9 sa aga. Pagbalik nato na report na Bombo Franz Sandro Burgos kag Bombo Carla May Defensor. Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura.
Basta Radio Bombo! 3 minutos ang nakaliga sa takna ang kalas sa Nueva Ecija. Pabalik ka dali sa pagpangalagad isang bombohanay big time. Mayaraman na sang reminder dali ang mga opisyal mismo sa Philippine Army sa ato ng mga soldado dali sa may Western Visayas ang dapat magpabili ng non-partisan sa tuig 2022 ang pinili ay kaya sa mga daan na mansig kuha naman lang ngayon paporma na bala ang mga nag-file sa Certificate of Candidacy. Although ang tinipaman din sila mga kandidato, they are considered aspirants until nga mag-abot na ang campaign period. So, makita na natin ang ilasin niyang presensya sa mga naglain-lain ng mga LGU sa Banwa. In fact, may ginabulubantayan pagkatasabong, pananood dali ang mga ginius-gios kag ang plano bala sang mga Duterte para sa pinili ay Banwa kung bala matabo gid ni ang mga political forecast sang mga political analyst nga magapadalagan bilang presidente si Davao City Mayor Sara Duterte. Ano dali ang reminder ni Brigadier or ni Major General Benedict Arevalo sa ato niya mga troops dali sa Western Visayas. Sabi akalinya Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, no? So, dapat na maging non-partisan ang katapos ng Army, no? Especially sa idalon sa third ID Bombo Erlin. Susunod kay Major General Benedict Arevalo. So, direktiba ini usual nga directed sa oras ng eleksyon ini Bombo Erlin. So, direktiba ini nga gikan sa President, SMD, Chief of Staff kag padalom na no nga mga posisyon sa Army Bombo Erlin. So mag-abide ang 3rd Infantry Division, so hindi ini sila mangin partisan sa maabot nga election Bombo Erlin. So part ini sang mandate so ginapasiguro sang AFP nga mangin peaceful ang election. So iga monitor ang tanan nga army kung nagasunod ini sila sa direktiba Bombo Erlin. Kag kung may yara nga mamonitoran no o kung mayari ini silang mabaton nga report, so gina-check ini kag kung matuod ini nga report nga ginpadangat sa ila Bombo Erlin. So kung matuod ini mapamatud-an, so magapaydalom ini sa proper procedure para at least no matagaan man sa nga parusa ako na matagaan man sa nga nagakaigo nga pagtamod ini nga mga army kung participate o kung naga-engage ini sila sa partisan na politics Bombo Erlin. So upod man sa direktiba ang pagbantay kag ang pagmonitor kag ginasigurado man nga wala sang army nga naga-bodyguard sa mga politiko Bombo Erlin. Ini makapatuman na ini sila kung mayara direktiba nga gikan sa higher o kung order nga gikan sa higher headquarters Bombo Erlin. So if in case no mamayara sang naga-engage sa partisan politics, so pag-aimbestigaran kag kung mapamatud-an, pwede ini sila mapahalin sa pwesto. Isa sa mga pangakatubangon nila Bombo Erlin ang mapahalin sa pwesto. So amo ni ang pagpanumduman ni Major General Benedict Arevalo sa tanan nga mga army sa idalom sa 3rd Infantry Division nga dapat mangin non-partisan ini sila Bombo Erlin. Although ginadeputize na sila Bombo Carl sang COMELEC, magpatuman na balad rin mga gun ban na balad during election period na. Yes, Bombo Erlin. So amo man ang ginpatigayon man no nga nagpatisipar man ini sila sa ipatigayon nga gun ban man to bala Bombo Erlin sa patigayon na sa pagpasa sa COC sa mga politiko sa mga 1 week to nga ging gun ban anay, pero pag abot naman sa election dira naman masugod ang gun ban Bombo Erlin. Okay. Yes, Bombo Erlin. So pamatian nato ng pahayag gikan kay Major General Benedict Arevalo. That is a usual directive naman at the election time. Directive is coming actually from the President to the SMD, to the Chief of Staff, to the CGP, down to the line naman yan. So it's a usual directive to us
and we will abide with the directive na ang AFP or ang Army particularly, ang 3rd Division will be non-partisan na this kind of election. Expected naman yan. That is part of the mandate as we will also help in the coming elections. Normally naman, to see that we have a peaceful and orderly election. So every election, natatas ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Army and 3rd Division, particularly dito sa Region 6 and Region 7, na while we are performing election duties, we should be non-partisan. Yes po. So wala po sa monitoring nyo yung mga army po na nag-i-engage sa partisan po. We are going to monitor everybody na everybody's abiding with that directive. At normally naman, every time na meron tayong report na ganyan, tinitingnan naman natin kung may katotohanan o kung hindi. And then, proper procedure will follow kung talagang meron. So normally naman sa observation natin, wala naman tayong nakikitang nag-i-engage ng partisan politics dito sa active service. Okay, at wala din pong army na nagpa-bodyguard po sa mga politiko po. Ayun din ang kasama sa directive yan. To it na walang nag-bodyguard or nag-secure ng politicians. And normally, directive will also be issued to that effect. We will be anticipating na magkakaroon ng ganun directive coming from higher headquarters. If in case po na may isa pong army na hindi naman po natin hinihingi na mangyari, ano pong mangyayari po sa kanila pag nag-engage po sila sa partisan po? Pag maiimbestigahan and then kung mapapatunayan that they have violated the directive, corresponding punishment would be accorded to them. Okay, so aalis po sila sa pwesto po? That's one of the parang punishment or actions that will be done against them if they will be found to be engaging in partisan politics. Tayo niyo po sa ating army po? Pinapaalala natin ang ating kasamahan sa Luhan na huwag tayo mag-engage dito sa partisan politics. Ibig sabihin, wala tayo dapat kinakampanya, wala tayong openly na iboto. So, yan, natin dyan. Especially yung mga individual who are candidates. So, to that effect, kailangan mas makasunod tayo sa ating mga directives, especially coming from the higher headquarters. Sa iba na ganang units, wala? Like sa Philippine National Police na hindi pwedeng ma-post ka sa mga social media account wala nga mayara ka sang ginakampanya nga kandidato. Yes, Ma'am Berlin, sa PNP, amo na ang ginmando nga hindi pwede makapaskil dara sa mga tarpaulins o kung mag-interact ka sa mga caravans, Ma'am Berlin, sa isa ka politiko, Ma'am Berlin. Okay, so amo naman ang isa sa mga bantayan nato na kay may mga ginatumod na sila nga mga hotspot areas bala. Silingon, may mga election related offense dira nga mga election-related violence na record bala sang tinalikdan nga mga tinuig to. For example, pwerte dira kainit bala ang pagkaribalanay sang mga nagakontrahanay sa amo na nga posisyon Bumokal. So gina-consider ina sila. For example, nagligad na to dira sa may Moises sa Padilla. Ang magaling isa sa mga kontrobersyal nga banduan diri sa ato sa Negros Occidental. Kaya nag-deploy dira sa nga dugang nga mga soldado. Pero tiduay naman naguro gid sang inang mainit tagid bala dira nga paggabonggoanay between Mayor Yulo. Sa iba na diri nga mga banwa ginabantayan na dira ang may mga private armed groups. So kami mga goons na ginagamit nila bala makapanghara sila dira sang kontra or mga supporters ang pihakyang partido. Yes. Bomborlin, tiyan mo na,
tiyaton man niya pagabantayan no kung ano pag ang ila sini nga mga areas nga pagatutukan gid Bomberlin. So far sa aton sini nga alantaw man diri sa Negros Occidental do wala gid sa nga mga lugar diri nga mainit ang eleksyon Bomberlin. In fact, iban gani nga mga lugar diri mga banwa way gid gani kontra na Yes, Bomberlin. So mga siguro may tatlo o duwa siguro ka mga syudad diri sa Negros Occidental among wala mga kontra ang ila sini nga mga mayors Bomberlin at the same time iban sa gid mga positions no. So may gid diri sa Negros Occidental nga wala sa mga kontra ang mga politiko Bomberlin. Sige, thank you gid Bamo Carl. Bomberlin na may nag-report nagikan sa patrol ni si Bumbo Carla Mayda para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Amo na nga pila ka mga reminders sa sang Philippine Army sa ilaman ng mga soldado or sa aton nga mga soldado kadungan na sa nga nagilapit ang pinili ay amo ng mga pulubantayan nato ng pag-convene dra sa Joint Security Peace and Order Council. Ang ginalakipan sang COMELEC sang Philippine National Police kaga subang man ang Philippine Army samtang nagilapit ang pinili ay kaya dira na pag-tumuron ang mga election hotspot areas mga lugar ni balang may mga na-record yang mga election related violence ang tinalikdan ng mga pinili ay kaya mainit dira ang mga pagkaribalanay bala sang duha ka mga nagapadalagan sa anuman nga posisyon. Di ato lang yan diri sa mga supporters mangin kwanan kita matawhay lang bala. Suporta lang kita sa malinong paagi. Ini siling nga biyang mga halit kapanadera sang iban o kon do pangin matyan tagid ang politiko nga ginasuportahan ta. Easy lang kita kaya ang eleksyon malipas man lang ini. Tikon makahimo kita draya sang mga kalakasan in connection sa pagsuporta naton sa kung sino man dra nga kandidato. Ang inang kandidato sunod adlaw basin na nagani mamugno sa imo. Di na nagani makakilala balati ikaw ya may yara ka na sang police record. So kung nagasuporta kita dara, let us just be professional kag inang orderly lang bala. Sa amo na nga mga pamaagi ma-express man lang naton sa gyapon ang ang aton nga pagsuporta sa kung sino man dra nga kandidato. Kaya makahimo kita dra sang ini mga nagakaangay nga mga bagay kita man gyapon ang mamroblema. Masila nga binadra nga manghalit kay gito sa supporters so sang iban sa skuhan mo sila kung mapriso ka dira basing kandidato ganing ginasuportahan mo hindi man gani makaliili si mo to sa prisuhan. Mga sa inang pasalig ba lang kung ako magadaog mangin job order casual ka sa may inyo dara nga LGUT dapat patay-patayan mo ginang pag-suporta sa ila ikaw man nagyapon ang mamirdihan. Jesse 8 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. This time we check na ton report ni Bombo Franz Sandro Burgos. Atensyon atensyon sa mga estudyante ngayara diri sa kolehiyo sa aton sa may Negros Occidental kahapon na ginapagwa sang Commission on Higher Education ang pangalan sang mga higher education institutions o kan mga HEIs bala diri sa aton sa may Western Visayas nga nalakip pa diri banwa sa mga allowed na nga magpatigayon isang limitado nga face-to-face classes. Kaya actually sa mga lugar nga yara sa alert level 2, ginapanugutan na sang Commission on Higher Education kag sang Interagency Task Force ang pagbutang dira sa 50% sang capacity sa kada classroom diri sa may face-to-face classes.
University of St. Lasal, nalakip na diri Banwa, diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, ang Southland College, dira sa may syudad sang Kabangkalan, and then ang Northern Negros State College of Science and Technology, dira sa may syudad sang Sagay. Nalakip pa diri sa mga higher education institutions nga allowed nga magpatigayon sang limited face-to-face classes diri sa aton sa Region 6. Pero diri mga panugyan na kag mga abiso bala sang Commission on Higher Education diri sa aton sa may Western Visayas sa mga estudyante, sa mga faculty kag syempre sa mga miyembro sang administration sang isa man nagka-kolehiyo kag ining universidad. Sa piyak kalinya, Bombo France Andro Burgos sa report. Kamin. Bomber lane sa subong ni nga kay gayuna no nagamat-amat na pagbag-o ang lakat sa panahon because hari kita gyapon sa nasilini nga COVID-19 pandemic. But bomber lane kung sa sektor sa edukasyon ang atong pagkaistoryahan sa bahin mismo sa higher education no kung sa mga kolehiyo bala bomber lane nga bulutuan. Diri nato na nakita na mismo ang sa bahin sa Commission on Higher Education nga sila mismo bomber lane nagapangita sa mga inisyatibo bla no para mapatin-ad pagid kag mapadamo bla bomber lane ang numbers sang mga personnel nila nga mga vaccinated itungod nga gina-target sa Commission on Higher Education ang nasiling ni nga limited face-to-face bomber lane no. So diri subong nato na kitaan nga diri sa Western Visayas may 11 na ka mga universidad o kung mga nabilong man diri bomber lane nga mga kolehiyo o 11 gid kabilog nga mga higher o kung sa mga college o kung university schools ang magapatigayon na sa nga limited face-to-face class kag maswerte diri ang Negros Occidental may ara kita bomber lane sa tatlo ni ka mga eskwelahan no. Isa diri ang University of St. Lasal diri sa Bacolod kag duwa ni bomber lane ka mga kolehiyo, isa diri ang Southland College sa syudad sa Kabangkalan kag ang Nunescos no o kon ang Northern Negros State College of Science and Technology dito sa syudad sang Sagay. Because bomber lane nadala ni ang tatlo ka mga eskwelahan sa mga limited face-to-face class no kay because may ara na ni bomber lane sang certificate of authority nga magpatigayon sa face-to-face class no kung limited face-to-face class ang na-mentionar ni nga mga eskwelahan nga nabilong sa 11 gid mismo ka mga bulutuan diri sa Western Visayas. But in speaking of bomber lane sang kung paano iniblagin patigayon kag kung ano gid man ibala ang sistema kun nga ang tatlo ni ka mga eskwelahan diri sa Negros nadala sa 11 ka mga eskwelahan diri sa Western Visayas aton lang ni klaron bomber lane hindi ini mandatory no. Hindi siya mandatory kundi voluntary ni bomber lane base sa mga eskwelahan gusto bala magpatigayon na bala bomber lane sa ilang mga face-to-face class no. So naman mismo sa Commission on Higher Education but so, let's be clear lang Bombo France, ma-apply pa sila no sa CHED? Yes, bomber lane insakto yun na no do may application pa ni sila bala nga patigayonon bala or ma-apply pa sila for the approval kay gin-clear sa aton sa Commission on Higher Education. This is voluntary no not for mandatory ni bomber lane nga mandate o kung mandate gid bala nga kadaman nga mangin magano gid mapatigayon sa face-to-face class but siling sa aton sa focal person sa Commission on Higher Education sa Western Visayas bomber lane siling mismo ni Dr. Arnold Anceno para sa ilaya bomber lane ang ining certificate of authority ginhatag na ni last week pa no. Last week pa ni ginhatag ang certificate of authority para magpatigayon na sa mga face-to-face class. But why pa ni natumod? Actually bomber lane nagasugod naman ang iban dire no. Pero may mga designated o kung may mga specific programs o kung courses ang magapaidalom sang nasilini nga mga face-to-face class. Bomber lane ato ni isa-isahon una diri sa USLS Bacolod no kung sa University of St. Lasal ang mga programa diri bomber lane nga magapatigayon na gid sa limited face-to-face class amo ni ang Doctor of Medicine program no. Doctor of Medicine program kag ang Bachelor of Nursing. But we know bomber lane diri sa aton sa Negros Occidental ang USLS isa ini sa madako man nga universidad kag lauman ni bomber lane ang madamo nga populasyon no kon mga estudyante dira no Bombo France duha lang gid bomber lane duha lang bomber sa lane. USLS.
Yes, correct, no? Ang Doctor of Medicine program kag Bachelor of Nursing ng Gidbong Berlin ang makapatigayon sa nga limited face-to-face classes, no? So, ginalauman ni Bong Berlin nga damo ini ang number sa mga estudyante diri sa USLS kay kabalugi kita no madako ining universidad. Pero ang sabahin sang Doctor of Medicine program amo lang ni Bong Berlin ang clinical internship o kung maga-interns na bala. Amo ni ang magkapatigayon sa mga limited face-to-face class so kung assign sila sa pila ka mga hospitals diri man sa sa Bacolod o kung sa probinsya Bong Berlin no amo nang ilaya sa Doctor of Medicine. But ang sa Bachelor of Nursing is only for third year and fourth year students lang ni Bong Berlin ang makabalik sa limited face-to-face class no kay syempre kabalo kita sa fourth year mayari naman sila mga clinical internship man bala no unlike sa ibang mga courses na ginatawag na on the job training but sa mga medical courses clinical internship ina Bong Berlin ang term nga ginagamit gali no so amo na sa USLS diri sa Bacolod but sa north nga bahin Bong Berlin unaon ni nato ng sa syudad sang Sagay o ng Northern Negros State College of Science and Technology o ng Nonescos may duwa man ni Bong Berlin no ka mga programs na ngay sa Bachelor of Science in Nursing man kagang diploma in midwifery Bong Berlin. So sila ni amo ni nga mga courses ang makapatigayon man sa limited face-to-face class but sa sor nga bahin sa probinsya especially ang Southland College sa syudad sang Kabankalan. So, amo lang ni ang yes, Bong Berlin. Ang sa Nonescos, diploma lang gid in midwifery, wala ya sang bachelor program, no? Yes, correct Bong Berlin, no? Kay duwa ni ang sa midwifery, bachelor and diploma, but ang di-clear sa aton sa CHED, only diploma in midwifery lang gid Bong Berlin, kag Bachelor of Science in Nursing sa Nonescos, no? Ang makapatigayon sa limited face-to-face class. But sa may sor nga bahin Bong Berlin sa probinsya kung sa syudad sa Kabankalan ng Southland College, only diploma in midwifery lang gid Bong Berlin ang maka-limited face-to-face class anay no. So tayo mo niging siling mismo sa aton sa focal person sa CHED nga si Dr. Arnold Danceno. But Bong Berlin, let's be clear lang gid ang ini nga mga universities and colleges may nagabase ini Bong Berlin sa geographical location sa higher education institution kay tungod nga may mga areas gid gyapon bala Bong Berlin nga nagaduging gyapon ng COVID-19 cases so amo na siya no ginaton-an anay nila kung saan pa bala Bong Berlin ano pala ni siya no nang saan pa bala do ginaton-an pa lang bala nga stage pala no ang pagpatigayon sa pila ni mga limited face-to-face class, especially sa mga colleges kaga universities sa Bong Berlin. So ginatinguan man sang CHED, itungod nga na-mention na arman isa nagliligad sa aton sang focal persons ng CHED Bong Berlin, nga nagapatigayon ni gyapon sige ginigyapon ang ilang vaccination program na base sa mga school programs Bong Berlin no o kung sa mga universities and colleges sa mga college student no nga maka-avail sang COVID-19 vaccine para matamat balik normal ang nasiling ni nga Bong Berlin no nga education diri sa aton kay subong pila ka mga yes Bong Berlin nga dapat vaccinated tanan dira yang mga estudyante. Correct? Yes, correct Bong Berlin. Amo na siya ang punto gid sa CHED nga dapat vaccinated na no. Kaya nagapatigayon sila sa programang vaccination program nila sa mga eskwelahan. But sa bayan mismo ni Dr. Anseno Bong Berlin, nagalao man sila nga base pa lang no nga magdamo na gid bala nga mga higher institutes o kung higher education institutions nga makapatigayon na gid sa face-to-face class sa Bong Berlin. But may mga programs man sila nga gina-target na possible bala no nga makabalik na mismo kag makapatigayon man sa o kon mabilong na Bong Berlin sa limited face-to-face class but as of now amo pa lang ning na-mention niyo sa aton diri sa Negros Occidental ang clinical internships o kung clinical kung sa mga medical courses pa lang Bong Berlin. Sige. Yes, Bong Berlin, may payag diri sa aton ang focal person sa CHED Regional Office 6 nga si Dr. Arnold Danceno. Thank you very much, Bombo Andrew, and thank you very much and good morning sa lahat ng tagapakinig mo. Yeah, this is true. In Negros Occidental, we already given the certificate of authority to open 4 limited face-to-face classes in one university and 2 colleges. Isa-isahin ko sila I'd like to mention, University of St. Lasal in Bacolod. They were given the authority already to open for limited face-to-face classes for the Doctor of Medicine program and for the Bachelor of Nursing.
And in Southland College in Cabangalan City, they were given the authority for the diploma in midwifery. And in Northern Negros, the Northern Negros State College of Science and Technology in Sagay City, they were given to authorities for the Bachelor of Science in Nursing and diploma in midwifery. So there are 3 colleges and universities already open in Negros Occidental. Doc, when kinisa gani, Doc, na tagaan sa authority, Doc, to start a face-to-face class? Kag when magasugod gani? Yes, they were already given the authority. They were given authority last week. Okay. It's already open. Once they receive their authority, it is effective already. For the number kasi very variant yung number nila. Example, in University of St. Lasal, it is for the Bachelor of Science in Nursing, this is 3rd year and 4th year. And sa medicine, it is clinical medicine. It's the clinical internship. But the number is so variant. So, granted na ang University of St. Lasal, medyo malaki talaga yung population niya, mataas. And also in Northern Negros State College of Science and Technology, the number of nursing and the number of midwifery students who will be taking part of the limited face-to-face classes. But in Kabangkalan, there are only 6 students sa Southland. Who will be taking part. So it's very, very variant depending on the geographical location of the higher education institution and the number also of enrollment in the particular higher education institution. It is unlike dito sa atin sa Iloilo City na malalaki talaga yung numbers. But still, as we are saying that limited face-to-face classes is not mandatory. It is voluntary by nature. So the variant of numbers may be going up and down. That's Andrew. Okay. So, Doc, i-clear ko lang gid, no? Bali, ano ni nga mga year level gid ang makapatigayon sa face-to-face class? Yeah, based on our joint memorandum circular signed by the Commission on Higher Education and the Department of Health, that is Joint Memorandum Circular 2021-001, it is only the 3rd year and 4th year clinical. Clinical lang talaga. It's not your regular classes. Clinical experiences that is needed to get the degree program and a requirement to take the board exams. Thank you very much for this opportunity, Bombo Andrew, to reach out to our higher education institutions in Region 6. Now, it is the call of the Commission on Higher Education, especially Regional Office 6, through our esteemed Regional Director, Dr. Maura Consolacion de Cristobal, that we are calling out to our higher education institutions to please take part of the vaccination efforts of the government. We would like to get as much people vaccinated, especially to our faculty, both non-teaching and non-teaching, and to our students, not only for those who will take part on the limited face-to-face classes. We wanted that we open up our colleges and universities, campuses, in a very safe and healthy environment for all that will take part of the higher education system. So this is our call to our higher education institutions in Region 6 to please have your faculty and your students, even those who will not take part of the limited face-to-face, to be vaccinated. Thank you very much. Thank you very much, Bombo Andro. Okay, Bombo Franz. Bomberlin. Yes, Bomberlin. So, mo to na-mention isang napakal person. 3rd year Yes. and 4th year, kaya kinanglan nila dira sang clinical experience na. Para Yes, nga that's correct. makakuha ka bala sang board exam sa imong kurso. Correct. Yes, ang mga Bomberlin, no? Kaya kinanglan kidaan sang magkapatigayon na sa bala Bomberlin sang mga hands-on, gida ba lang mga courses or ang ilan mga subjects Bomberlin nga ni bilan ila magpatigayon sang ilan ng mga practice sa field bala, no? Especially sa mga paano din sabi mag-handle sa mga pasyente o kung mga aparatos tabi, no, nga para magamit dira sa mag-assist rabi sa doctors or kung magpatigayon na sila bisang ilan ibig nga mga mga kung may mga operations sa Bomberlin, no? Well, ma-familiarize bila nila ang tanan nga mga butang. Kag isa pa na Bomberlin, kinanglan ginaedaan sa mga, especially sa mga doctors, sa nurses, kag mismo sa midwife. Na dapat hands-on gid sila, no? Rali sa bala personal Bomberlin, kailangan gid mismo ang matudloan ka bala in person bala, kaysa sa online lang o kung sa dra Bomberlin sa online class ka lang nga nag-learn, no? So, lain gid mismo nga face-to-face gid especially sa amo nga mga sa isang kurso nga dapat ma-practice mo gid properly bala kag mangin ma-master mo gid la Bomberlin ang imo ning nga mga
dapat mo gid bala pagatun-an kada ing specialty mo bala no o kanang specialization bisan nga imong kurso bilang isa ka nurse kag syempre public service man ang imo daan nga ginano kabuhi na debong Berlin ang imo nga ginakapitan so dapat hindi gid pagpasapayan lang gid ang mga pagtuon no especially sa mga sahi sa mga kurso Di ba Berlin. pwedeng sa uloon lang nilang sa libro bala, Bobo France, wala sang actual na gidyang application. Yes, in fact, gid no. Lain gid bala Berlin sa matudtuod na bala kay kung mag-aaral nag-islabi sa trabaho bala nga matudtuod no. Hindi isla bala Berlin mabudlayan no. Kay syempre ikaw isa ka nurse o kung isa ka doktor, dapat master mo gid no ang imo ning trabaho. Malayo ka pa sa disgrasya kung ikaw mismo ang well-prepared gid no before kaya nag-graduate sa kolehiyo Berlin. Sige, thank you gid, Bobo France. Yes, Berlin para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time ini si Bombo France Andro Burgos para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Andro Burgos. Ang University of St. LaSalle para sa clinical internship sa Doctor of Medicine program kag 3rd year and 4th year para sa Bachelor of Science in Nursing sa UNESCO sa Bachelor of Science in Nursing kag Diploma in Midwifery amo manadra sa may Southland Diploma in Midwifery amo ni ang bukasa para sa limited nga face-to-face classes base diri sa ginhatag nga Certificate of Authority nga gin-issue sang Commission on Higher Education nga maka-operate sila kung makabukas sa limited nga face-to-face classes. Ibantayan nato na sunod ang mga inadlaw base kung madugangan manadiri ang mga higher education institution sa Western Visayas nga pwede na maka-operate sa may limited na face-to-face classes sa Banwa. 35 minutos sa nakaliga jitak na ngalasan Wavers sa aga. Atensyon sa mga nagahulog sang entry sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Yari na ang inyo ginahulat. Standby. Sa Bombo Radio at Star FM, narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga 35 minutos sang nakaliga jitak na ngalasan Wavers sa aga. Yari ang ato na sa nilabing unang daily draw winner para sa buong adlaw sang Wavers Nobyembre 11. Gina-check ni Sir Rodel Longaras ang sining proof of purchase ay nagamit sang Silver Swan, taga Amelia Avenue, Libertad Street, Barangay 40, diri sa may syudad sang Bacolod, Amelia Avenue, Libertad, Barangay 40, Bacolod City. Congratulations, Maria Liacer. Maria Liacer sang Amelia Avenue, dira sa may Barangay 40, Bacolod City. Ikaw ang aton sa nga winners sa buong nga aga. Mayara ka sa nga tubdob alas 3:35 karon sa hapon sa pag-claim sang imong premyo. Dari sa istasyon sang Bombo Radio magadala lang sang duha ka valid identification card with a picture kag ipa-photocopy mo nga daan. Pero dalon mo gid diri ang original nga copy sang imong identification card para sa pag-claim sang premyo nga 1,150 pesos, 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan sa liwat Maria Liacer sang Barangay 40. Ikaw ang ating tagdaw galasan 9:35 subong nga aga. Congratulations! 38 minutos sa nakaligad sa takna ng alasan 9 sa aga. Sige, yari pagid. Kaya nagadugang ang gusto nga magapabaylo sang radyo. Ang radyo ang inatag na ton na mayra kamoya sang freedom kung sa din kamoya mamati. So, itasap min nga nagapangatag kita dari sang radyo. Siguro ginaton nga dapat dari kamoya mamati. Kaya ginarespeto naton ang freedom nga magpili ka kung sa din kamaya mamati na dira
Pero ginahatag na nato ng bagong nga radyo with 1,000 pesos nga cash sa mga nakabaton dira sa nga radyo halin sa iban nga mga istasyon basta AM station. Regardless inaya kung maliso man o kung hindi maliso, kung gusto mo ya brand new nga radyo nga mayara ka sang freedom nga makapamati bisa na din plus mayara pa kita diri sang pangregalo pamaskwa bilang nagilapit naman sa mga holiday season. Pwede agad nga bitbiton mo yung nga radyo kagadalon diri sa aton nga studio para nga makabaton ka sang bagong nga radyo plus 1,000 pesos nga cash. Sa Studio B sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Carla May Defensor. Come in! Yes, Bomborlin, sorry kita diri no. Live sa Studio B, Bomborlin, kagakaupo diri nato no ang isa sa mga nagpabaylo naman no, isa sa nagpabaylo sa nga radyo Bombo Erlin. So good morning. Sino gani pangalan naton? Good morning, ma'am. Ko sa tanan nga viewers and listeners na avid listeners ng Bombo Radio. Ako gali si Aris Rilota sa Manville Royal, Barangay Tanguma, Bacolod City. Okay. So ano ang imo sini nga rason kung nga agin bayluhan mo ang imo sini nga radyo? Bali, ang foster mother ko nga si mama, nanay ko Rosemary, kag ako bala, avid listener mas ang Bombo ever since. So ina siya ging regalo man lang bala sa iya, sang kapananom ko sa likod balay. Sino nagatag sina? Ang taga-piyak radyo. Ano nga radyo? RMN. Then, nakibot na kami radyo. Sa ever since kapamatis sa Bombo, may Bombo, gikami ito kingaan sa nang natingala. So nga, change na bala. Kaya hindi ko gusto ko gijamati sa mga drama, sa mga news ni Bombo Jazz. Kaya abili listeners, sang kahapon lamang. Asya no, kag sa mga legal na bala kay attorney. Oo, sige every Sunday. Pag mga programs, sa mga iban, kumatay nga naman kung tapos na kami pananom, baligya coconut coconut nga meat, kag ang broomsticks, kaya pangiwa kami na tap dance, di ka pa naman kami. So yung kag ko sa Bombo, iswing mo karon kung mapalibertad ka. Nag-drop off, kag ko ding ma'am, kag kanami gali sa radyo. Oo, yes, may suga na, te. Kung mag-run out, may suga ka na, pwede ka man sa gihapon makapamati sa mga drama diri no sa radyo kag balita man diri sa Bombo Radio. So Star FM at the same time. Yes, so nagapamati ka man sa imo sinimis. Ano subong ang aside sa pagpananom sa baligya no sa mga lubi, ano pa gid ang imo sini nga obrabi? Nag-volunteer ko subong at present sa pag-tutor sa mga bata bala for ng underprivileged, poor, mga homeless, na ma-educate sila, kaya studied education and tourism than music. So kung gingaan ka sang kaalam, sang Ginoo, you have to maximize all that qualities of being a good Filipino. Nga biskan wala bayad ang pag-tutor mo, at least you can educate, you can guide the youth of today para maging a new breed of young leaders sila sa Philippines. Okay, so tagadiin mo na ang mga kabataan ni Wala gavary siya kada barangay who needs my help, bala na mag-tutor freely lang. So sa diin ka mo niya gakanda? Sometimes sa bukid man ko, kalabot ko sa kabukiran, then sa Winid Bacolod sa 16 barangays, kung kilala nila ang akong bala help, who cannot answer their modules, igabulig ko man kay ng subong bala pandemic, ang lesson learned from pandemic is you don't have to be selfish. You have to share walang talent mo, ang potentials mo sa mga kabataan. Hindi ka balo sa module, kaya module subong is grabe ka complicated. Oo. So happy ko nga biskan volunteer ko nga nag-educate sa kabataan nang gaulan mo ng blessings. Biskan wala ko gig subong, di ka before. Yes, I'm a performing artist, product ng isa ka reality talent competition. I'm a professional singer, performing artist. And sometimes ga-manage mo ko sa Kalanaan kung may time. So kay pandemic na-close ang Kalanaan namon sa Malikod Sineco, sa Barangay 26. So nag-focus ko sa akong gig nga fallback na education tourism. What can I do being a citizen? Ikaw lang ni Isaya or may group ka? Ako lang gid siya mga gatudo ko sa tanang subject areas. Yes, without expecting in return. Kaya namin kung gabulig, gadagdag ang graces sa imo. Salamat. Okay, so Bomborlin na mo na yan, no? Ang sideline pagid no ni Sir Aris diri sa syudad sa Bacolod, Bomborlin. Kagang rason ko nga nagpabaylo ini siya kay gusto gid sa iya sini nga Iloy nga makapamati man siya sa Bombo Radio, pero at least Bomborlin no gusto niya pagid kabaton sang radyo pagid sang Bombo Radio, Bomborlin. So Bomborlin, hindi ko na pagpadugayon pa, igahatag ko na ang 1,000 pesos
kag ang bag-o nga radyo nga ginapahatag sang Bombo Radyo Bombo Arlene. So Bombo Arlene, igatag ko na. So sir, una nga hatag 100, ikaduwa 200, ikatatlo 300, ikaapat 400, ikalima 500, ikaano 600, ikapito 700, ikawalo 800, siyam 900, and a total of 1,000. Wow. So, sir, Masasalamat ko, ma'am. anong- Sa Bombo Radio Philippines, which is the #1 radio network in the Philippines, basta Bombo Radio. Sa tanan nga pala matiba sa Bombo kag Star FM, magkagto, mag-join ka sa other pagid nila nga mga promos. Kay kadamo sa Christmas gifts din nila. And we are very happy. Kita ko ni siya nga bulig sa poster mother ko nga si Nanay Rosemary nga pananom siya. Biskan gala ibilamat siya, gyang, hindi siya kakagto kay pandemic. Kalingawan niya. Then, it's a brand new Pensonic pala na radio with, just in case mag-brand out, may suga. Then we can listen clearly, vividly, kag kanami, kag klaro na hopefully namumati na kami sa radyo, gisang Bombo. Kag ever since, kadaan ng loyal, man kami sa Bombo Radio. Pagdama ko difference before. So basta Bombo, Radio Philippines #1. Yes, so basta radyo. Basta Radio, Bombo, #1 ng Bombo. Thank you. Wow. So Bombo Arlene, no, amoy ni no, si Sir Aris. Gimbailoan niya ang iya sining radyo, amoy niya iya sining radyo. So sir, bailo kita sang radyo. Oo. Sorry, bailo kita uyatan mo imo sining daan nga radyo. So mabailo kita nga duha. So ako na ini, kag amo na ining imo sining bag-o nga radyo. Thank you. Good mo sa management sa Bombo, Bacolod and Bombo Radio Philippines around the country. Yeah. Kaya pamatik, ikaw ma-permis sa Bombo, kaya damo ka mapulutan, may mga emergency 101 sila nga ginahatag ka may mga inputs wala kag acquired knowledge nga magamit tagilek sa amon sa pagpanatmat namon to survive the pandemic and global crisis of today. Thank you so much. Thank you so much, ma. So Bombo Arlene, amo na no, gikan diri sa Studio B ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Manamang salamat kay Bombo Carla May Defensor. Direkta dara sa mga studio wabi sa mga kotoran naton nga nakabato na dara sa radyo. Alina sa iban nga mga AM station sa maliso man o kon nakapon sa isa lang nga ka istasyon na pwede ka mo nga makapadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio na magbabaylo sa radyo. Plus 1,000 pesos nga cash. 46 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 saga. Kulabo sa nangaton nga tiyempo diri sa babangalagad isang Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udo. Dari kita mang sa matudod nga numero 1. Kung dari kita buwas sa maman sa gihapon nga oras 44 dias na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!